Personal nga nagpadulong si Iloilo City Mayor Treñas sa Hall of Justice agod magpasaka sa kaso nga cyber libel. Base sa Facebook post sang alkalde, personal niya ginpasaka ang kaso apang wala sini ginhingadlan kung sino ang iya ginkasuhan. Apang matandaan nga sang Marso 20 ginkumpirmar ni Treñas nga pasakaan si sang tatlo ka kaso si Provincial Information Community Affairs Head Mr. Nery Lujan sa Iloilo Provincial Government kag isa sa mga kasong igapasaka sang alkalde amo ang cyber libel. I am filing 3 separate cases against Nerio Lujan before the end of this week. I'm filing cyber libel against Nerio Lujan, several counts. I am filing a civil case for damages kay Nerio Lujan. I am also filing cases against him with the Civil Service Commission. Sa karon wala pa sang formal nga pahayag ang alkalde kung sino gid balang iyagin pasakaan sang kaso. Report nagikan sa syudad sang Iloilo inis ka K5 Jenny Kawinan para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo K5 News Abam. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.